Bombo Business News. Kabombo ginpatuman subong adlaw ang mixed adjustment sa presyo sang oil products. Sunod sa Department of Energy, ang diesel mahimo may dugang nga 84 sentimos kada litro o kon rollback nga 1 peso and 16 centavos per liter. Sa liwat, posible nga mayaras ang price hike o kung pagdugang nga 84 centavos per liter o kung posible man sa iban nga mayaras ang rollback nga 1 peso and 16 centavos per liter. Sa gasolina, posible madugangan sang 1 peso and 90 centavos per liter o kung may rollback o kung buhin nga 10 centavos per liter. Sa liwat, sa gasolina, posible madugangan sang 1 peso and 90 centavos per liter o kung posible nga may rollback o kung buhin nga 10 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, mahimo madugangan sang 1 peso and 22 centavos per liter o kung mabuhinan sang 78 centavos per liter. Sa liwat, posible madugangan sang 1 peso and 22 centavos per liter o kung mabuhinan sang 78 centavos per liter. Yari ang price range subong nga semana. Sa diesel, 50 pesos and 53 centavos tubtob sa 78 pesos and 89 centavos per liter. Sa gasolina, yara sa 74 pesos and 74 centavos tubtob sa 91 pesos and 54 centavos per liter. Sa kerosene, 88 pesos and 84 centavos tubtob sa 99 pesos and 78 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate gan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahapon 61 pesos and 17 centavos ang bayad sang isa ka US dollar, 7 pesos and 82 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 39 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 32 centavos ang Saudi Riyal kag 69 pesos and 79 centavos bayad sang euro.